Nabagat na nasidlangan ang mapatyagan sa Visayas kang baybayon, mangin mahinay tubtob kasarangan ang dapya sang balod. Sa temperatura naton mapatyagan ni sa 23.8 degrees Celsius kag sa pinakamainit nga 30.4 degrees Celsius. Ang adlaw na butnak las 6:25 karon nga aga, magatulod naman las 5:50 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay na? Alright! Good morning! Liwat mga ka-aksyon. Happy birthday, of course, Action Boy. Yes. May binalaybay, di ba si RR naging send sa akon kaya ma-expire na ko ng wifi nila. Basahon ko gid ko no. Ang baya basahon, mo gid kaya ma-expire na akon wifi. So hindi siya kuno kalantaw, i-replay niya lang kuno karon. Hambal niya sa pagsugod sining programa, pagpanginbulahan nga ikaw ako nangin abyan. Aksyon Boy Duran. Subo nga imo kadlawan kabay ikaw na akon makitaan. Action Boy, ikaw hindi mabalibaran sa tingog mo nga daguhob sa kahanginan. Kabay subo nga imo kadlawan hindi magbago ang tanan. Ay bongga. Nagsugataay man kita sa hagdanan nga wala ko nahandaan tungod na pirdi ko sa imo dungan. Tuman gid ang akon pagrespeto kay ikaw gali si Action Boy Duran. Ang taho nga sa akon kabuhi naging number 1. Yes, bongga. Si RR no. Pwede, do padala ang Action Boy lechon manok ka. Bongga gid si RR. Thank you RR. Thank you RR. Kay Migo na ito na Edwin Miranda Senior, good morning man, and thank you. Kay Yasikate Cardones, good morning man, salamat Yasikate Cardones. No? Gapamangkot ko ni Blas iya kung ano gid ang iyang name gid bala ko Yasikate gid ni siya. Diba si Yasikate gid man? Gani man. Jordania Sarmiento Puig Lazaro, kay Engineer Ernie Earl Bailon, Rodely Gumayan, kay Teray Linaha Kayaw, Alex Montesa of course, Judy Dunn dara sa Austin, Texas. Sa kay Susan Jaime Allen, salamat gid Susan. Sa kay Bia Jonathan, salamat gid sa kumpare mo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Yes, ang manok na pink may parong kapato na sanggutana. Ano nang manok na pink? Mandagaling bugulok rin na kay Alex mo no. Gracia Hareta Horvidalia. Yes, thank you kag kay Cory Vidaha still watching from Kuwait. Gina Herona Fernandez, kay Jenna Duran pangalia. Manghud ko niya. Manghud mo. Ginag-greet ya ka. From City of Southeast Asia, sa Singapore. Wow. Mo na gali? City of Southeast Asia. Sabi ko, City of Southeast Asia. Singapore! Bongga man. Sige. Michael June Season, thank you man. Greet naman si Ruben De Leon dira sa Jensan. Monitoring from Chateau Elise, Paranaque. Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Christine Minyas Villalobos. Sige, salamat gid. Ikaw naman be? Kay Alagad Kevin Henry, good morning. Mayor Ernesto Estrao and First Lady Kapitan Leticia Estrao. Ginag-greet niya Action Boy sa maginubaan. Yes. Kay Donna Robles Prodigalidad, good morning. Monitor kami from San Diego, California. God bless. Shout out ko no Robles and Song family. Yes. Virgo September, good morning Action Sir Boy. Happy birthday. Kaya Donna Robles, happy birthday ko na Action Boy. Kaya Rudy Harders, good morning sir and happy birthday ko na sa imo Action Boy. Liza Joy Ilon Amoroso, happy birthday Sir Boy. Susan Kaya Lim, good morning. Ems Margen Magbanwa, good morning. Yes, kag sa tanan ko nung gapamati Action Radio watching from Hong Kong. Okay. Alagad Kevin Henry, good morning mga ka-action and good morning SM Ma'am Medalia Valenzuela Relado and Bossing Armando Relado sang Team 6 Hinubaan. Sige. Andre Polanco, good morning man and thank you kay Daidi Soke, kag Richard Soke. Salamat gid no, may you be blessed more and always be in very good health. Ay salamat. Amo nang nami health is wealth. Yes. Of course. No? Thank you gid Daidi. Soke dira sa Bago City no? Kay Richard Soke dira. Action Boy, ginag-greet ka man ni Ma'am Milagros Alit. Yes. Halin ko no sa
VPA family. Basahon ko pagid karon karon ko no sa radyo. Sige. Sa radyo. On air para mabatian. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga padayon nga naganegosyar si Bacolod Mayor Evilio Leonard Diaz sa iban pang manufacturers ng COVID-19 vaccine paagi sa League of Cities of the Philippines. Ang Bacolod upon ng DOH kag AstraZeneca ang una na nga nagpirma sa kasugtanan angot sa pagbakal sa 650,000 ka doses ng bakuna. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga mo man ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga base sa 2020 nga datos yara sa kapin 613,000 ang populasyon sa Bacolod. Sa silinga kadamuon, dinamanta ni Ang nga 180,000 to 200,000 ang mga menor de edad nga hindi iya mahatagan sang bakuna sang AstraZeneca. Ang AstraZeneca ang inahatag lamang sa 18 anyos pasaka. Suno kay Ang, base sa rekomendasyon sa World Health Organization, dapat malambot ang 70% para mayara sang herd immunity sa isa ka lugar. Ginpatag ni Ang herd immunity, ang kadamuon sa tao nga nabakunahan na o kung nakaagi na sang infection, COVID-19 man o kung iban nga balatian. Sa karon suno kay Ang, ginatinguan sa syudad nga mapahangop ang pumuluyo angot sa importansya kag benepisyo sang pagpabakuna. Mayor Bing is still negotiating with other vaccine manufacturers paagi sa aton paagi sa LCP, sa League of Cities of the Philippines. Kaga importante pagid nga nga dumdumon tagid nga may ara kita allocation from the national government. Mag-aumpisa na ang education campaign sang syudad angot sa vaccination program sa pihak nga wala pa sang ginpagwa nga parameters kay guidelines ang National Interagency Task Force kon NIATF. Suno kay Councilor Rencito Novero ang chairman sa Committee on Vaccination Center. Ini ang naging resulta sang meeting nga ginpatigayon sa COVID-19 Vaccination Council o kon COVAC nagligad nga adlaw. Dugang pa ni Novero dako ang mabulig sang tagsa ka mga opisyales sang barangay sa pagpatigayon sang education kag information campaign lakip na ang paghimo sang registration o kon listahan sang ilang mga residente nga interesado nga maka-avail sang libre nga bakuna. Dugang pa sang konsehal may pila na ka mga sektor nga gintumod ang COVAC nga mo ang target bilang prioridad nga benepisyaryo sa mga programa pang wala naman ginlakip sa listahan ang mga senior citizen kasunod sang kontrobersiya nga nagluntad sa Pungsod, Norway. Liwat nga naglibot sa nagkalain-lain nga mga barangay sa siyudad sa Bacolod ang mga personnel sa idalom sang Vaccination Center Committee bilang kabahin sang preparasyon nga ginahimo sang siyudad angot sa ginapaabot nga COVID-19 vaccination program. Suno sa chairman sang komitiba nga si Councilor Rencito Novero, ini nga lihok ang natuyo nga makadihon sang komprehensibo nga rekomendasyon ang iya talatapan angot sa nagkaigo nga mga kinanglanon sang tagsa ka mga eskwelahan nga amo ang gamiton bilang vaccination facility. Doon pa ni Novero, may 3 ka mga segments ang tagsa ka mga pasilidad nga amo ang pre-vaccination holding area, vaccination area kag post-holding area sa din pag-obserbahan ang tagsa ka mga ginbakunahan. Magluwas ni kinanglanon man sa syudad ang pagbakal sa mga equipment nga butangan sang vaccine kag generator set para sa supply sang kuryente in kaso nga mag-brown out. Nabalaka si Governor Bong Lacson sa pagbalik saka sang kaso sang COVID-19 active cases sa Negros Occidental sa sulod na sang pila ka adlaw subong nga bulan sang Enero. Suno kay Lacson, posible nga inyang resulta na sang mga selebrasyon sa nakaligad nga holiday season sa diin madamo sa mga pamilya ang nagtililipon agud sa ulugon ang Pasko kag bag-ong tuig. Nagalaom ang gobernador nga hindi magresulta sang duga nga pagdamo sang kaso ang pagtililipon sa mga tao sa evacuation center sa Northern Negros nga ginlaslasan sang pagbaha pati
nagpabati na ang syudad sa San Carlos. Dugang panilakson naka-record na kuntani isang pinakanubo nga 94 ka mga active cases ang probinsya. Apang liwat naman nga nagsaka sa 132 tubtub sa Enero 19, 2021. Halin sa 8 nagnubo man sa 3 ka mga lugar ang COVID-19 free ngamong Don Salvador Benedicto, Banwa sang San Enrique kag Valladolid. If you notice, our numbers have started to pick up already. We were down to 93 active. Now we're back to, I think, 100. I think this is already maybe a result already of the return or even the celebration. Kapagin sang pahayag ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, isa na lamang ang aktibong COVID-19 case sa Banwa sang Kawayan. Ini ang 3 katuig nga bata nga lalaki nga locally stranded individual halin sa probinsya sang Laguna. Sa datos sang Kawayan Municipal Health Office tugtog Enero 20, tuig 2021, ang bata residente ni sa sitio Gabok, Barangay Basak, kag patient number 62 sang Banwa. Alauna sang kagahon Enero 18, ini siya ang naghalin sa ilapuluyan sa Laguna upon niya pamilya padulong sa naiya sakay sa pribado nga salakyan. Lasay sang aga, ini sila nag-abot sa naiya Terminal 2 kag nag-check-in las 8 sang aga. Las 12:15 sang udto nagbiya sa naiya sakay sa Philippine Airlines kag nag-abot sa Silay Airport launa 35 sang hapon. Sa din sila ang ginkuhaan sang RT-PCR test. Las 2:30 sang hapon, ini sila ang ginsugat sang Kawayan COVID-dedicated vehicle kagindala sa COVID isolation facility para sa mandatory facility quarantine. Enero 19, nagwa ang resulta sang test sa din nagpositibo sa COVID-19 ang bata apang nagapabilin nga asymptomatic. Kapin 20 ka mga driver kag konduktor sang Valyacar Transit Incorporated kon VTI nga may rota padulong sa syudad sang Victoria sang naguntat biyahe. Suno kay Jade Marquez Ceballos, ang Media Relations Officer sang VTI, wala sing dapat ikahangawa ang mapasahero bangod madamo man sila sang units nga mangin ibulos sa maguntat sang pagbiyahe. Dugang pa ni Ceballos ang insakto gid kontani nga proseso amang pagpalambot sang ilang mga problema kag pangabay sa ilang mga union officers nga mo ang may responsibilidad nga magpabalo sa management. Pangabay ni Ceballos nga pungkuan kag istoryahan sa insakto ang nasambit nga problema agud mahatagan sang resolusyon. Wala isang dapat ikahingawa ang aton mga riding public, no, tungod nga wala sang matabo nga paguntat biyahe dira. So madamo kita sang units nga pwede i-replay sa mga nagpundo nga mga biyahe dira nga mga drivers. Kapagin sang pahayag ni VTI Media Relations Officer Jade Ceballos. Ginhinyo naman ni Bacolod City Congressman Greg Gasataya ang Department of Public Works and Highways o kung DPWH nga tun-an ang paghimo sang diversion road sa area sang Sumag, Mandalagan kag Burgos Extension. Suno kay Gasataya, 2 ka tuig na nakaligad sang una sini nga ginpangabay sa ahensya ang nasambit nga proyekto sa tuyo nga mapahagan-hagan ang trapiko sa syudad. Duga pa ni Gasataya, sininga tuig na maumpisahan ang nasambit nga proyekto bangod aprobado naman sang DPWH National Office kag nalakip na ini nga proyekto sa 2021 General Appropriations Act. Palayag ni Gasataya, amat-amat naman nga ginaproseso sang ahensya ang iban pa nga mga kinanglanon antes ang pagtukod sang mga dalan. Diversion road, no? Na pakabot bukid sa Bacolod proper coming from Bago. Hindi ka na magsulod na suma, turn right, kag manta sang alagyan dira. Na magwa kaya, for example, either diri sa Kabog o diri sa gina-construct na economic highway. Ang kabayan sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Genklaro ni Sectoral Concern Head Executive Assistant Ernie Pineda nga pagatunan pa sang iya talatapan ng ginaproponer nga pagpatigayon sang night market sa syudad sang Bacolod. Suno kay Pineda, ini nga programa ang dapat anay nga ipaydalom sa maid-id nga pagtuon, labinas na kinahanglanon nga sistema kag mekanismo, antes pa man ini nga makahimo sa nagakaigo nga rekomendasyon. Dugang pa ni Pineda, apisar nga mayaran na sadto sang ginaprobahan nga ordinansa, ang syudad angot sa mga programa, madamo pa nga mga concern, ang ila dapat nga tagan sang konsiderasyon nga ginalakipan sang road clearing operation nga mando sang DILG, kag mga regulasyon nga mismo ginapatuman sang gobyerno bangod sa nagapadayon nga problema sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20.
Pilipinas, magabaton 40 milyones ka doses ang libre nga bakuna. Samtang suspensyon sa magpasakas ang balayran sang SSS, aprobado na sa komitiba sa Kamara. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon, Balita, Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon! Naliw ko gani da sa kuan action doors ay sang inangga sa kuan da no ningga baligya blas ang anong baligya ni ana kuan ni kuan ni ano Action JM. Action Nasolusyonan. Nasolusyonan ng Action JM. Salamat gid Action JM. Pero kadamo ko di sa mga kuan no. Damo ko sa nadula ang mga comments no. Anyway, sa kay Cheryl Villaflor halin sa Staten Island sa New York. Lapitay lang kami gali. Martin Aliling, good morning. Choyen Enis. Andy Saludores, salamat gid Andy. No? Jessie Santina Aquino, thank you. God bless man. Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Yes, ma'am. Thank you. Erla Vega, John Van Magbanwa Mesinas, din ka na daw, ma-follow mo. Daw kalayo sa ako no? Kay si Victor ni ho, kasabad kay Victor, Yawan mo ko sunod Action Boy, dali lang. Anyway, Adi ka to? Last? Ang last ko, si Kwan. Andy Saladares. Tapos na ko da. Sa John Van Magbanwa, Mesinas na ko. John Van. Hindi ko makita. Kagawad Glenn Burgos, ang barangay Panukoy. Good morning dara sa imo, Kagawad. Kay Antonieta Yap, yes, thank you very much. No, kay Migo na kon Henry Paharon dira sa London. Yes. Nakapa-injection na niya si Migo ta Henry. Ate, very good. Mayo pa siya no. Sige. Si Erla Vega, Action Boy, nabasa mo na siya. Yes. Okay, lawig-lawig ba? John Mesinas. Mesinas. Okay. Good morning man kay Victor. Greet si Victor. Good morning, Victor. Okay. Richel Aguarance, happy birthday Connection Boy. Nonito Novero, good morning. Happy birthday sa imo Action Boy. God bless always.
Kay Laidinor Desena Kankan. Good morning, Action Boy. Pag-greet ko lang ang mother-in-law ko nga ara sa Inubaan. Happy birthday! Oy, dungan ka mo birthday. Mama Florita Kankan. Yes. Si Ma'am Veronica Santilla Manuka nagreklamo na to siya kay Victor ho kay Biano sagad mo reply sa namon chat section na kay Ging Alib. Good morning. Happy birthday ko na sa imo, Action Boy. Gapila sila ko subong sa Sineco. Kay offline siguro gyapon ang mga online bala nga payment bala, di ba? Pwede ka nang kabayad. Okay. Sige, mayroon nga pagpila-pila, mama. Keep safe. Kay Sheer De La Torre, good morning. Happy birthday, Action Boy. Rosalina Espadero, Lani Mahinay, Garth Marabilia Kaknyo. Good morning and happy birthday, Action Boy. Mark Rombines Junio, happy birthday, Action Boy. Lulit Atos De Gallo, good morning, keep safe always. Evelyn Ipomoseno, yes, good morning, ma'am. Tamyaw lang ko ni Shir De La Torre, si Jobel, Mark Merna, Manny, Marvin De La Torre, family. Halin kay Shir, Sang Puente Bella. Sandra Villarete, happiest birthday, Sir Boy. Kay Ma'am Evelyn, gina-greet niya man ka, Action Boy, happy birthday. Kay Shell Beltran, dra sa may Muntinlupa. Kay Sid R. happy beer day, Action Boy. Mayong panglawason, kag malawing nga kabuhi para damo ka pa maserbisyohan. Ay, bongga. Caps lock para intense. May mga mo pa na ganyan. Kay Eva Muyong, good morning sa imo. Alicia Guanzon, happy birthday. Happy birthday na. Taga-bago. Malumena, good morning. G. Tinghoy. Happy birthday, Action Boy. Tinghoy. Da sa may bago siya. Yes. Ma'am Pinky Teruel, ginagreet niya man ka. Happiest birthday. Si Nes Pahankuni. Good morning and happy birthday, Action Boy. Greet ko lang taga-barangay Patiki. Labi na gid kay Dimas Pahankuni sa Anahaw. Okay. Thank you, good Action JM. Pasalamatan ka ni Ma'am Veronica, Action JM, kay ginanaw mo ko, no? Benji Bernardes, good morning, happy birthday, Action Boy. Yes, so, dira kay amigo bro na ko, Jose Vicente Istomar, good morning, man, sa imo, no? So, standby na kita sa atong dugang mga balita nasyonal, magasunod na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Magabaton ng Pilipinas ang libre nga 30 tubtob 40 milyones ka doses ang vaccine gikan sa Gavi COVID-19 Vaccine Global Access Facility kon COVAX. Ang COVAX ang ginapangunahan sa World Health Organization kag Gavi Vaccine Alliance sa tuyo nga mapasiguro ang patas nga pagpanagtag sang bakuna. Sunod kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., ang COVAX ang inapaabot nga mag-abot sa Pilipinas sa masunod nga bulan. Duha pa ni Galvez, naaprubahan na ang COVAX facility para sa Pilipinas, lakip na ang sigurado nga 30 tubtob 40 milyones ka doses ang bakuna nga libre para sa tanan. Ang bakuna gikan sa COVAX ang inalakipan sang Pfizer, Johnson & Johnson, AstraZeneca kag Covavax. Ang mag-aabot nga bakuna ang magluwas sa 148 milyones ka doses nga target nga makuha sang gobyerno karon nga bulan sang Enero.
Klaro sa Department of Health nga dapat makabaton man sa special risk allowance kung SRA kag hazard pay ang mga healthcare workers nga nagamonitor sa COVID-19 patients. Lakip na ang suspect kag probable baseman sa Bayanihan 2. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, tarang nga healthcare workers sa public o kon private hospital ang makabaton sang sini nga benepisyo. Nagpanugyan si Verriere sa mga nagapatuman sang sini nga benepisyo nga hindi lamang pagpilio ng mga health workers nga nagabantay sa mga COVID-19 positive. Ini nga benepisyo ang dugang nga hazard pay nga ginahatag sa idalom sa nga Magna Carta of Public Health Workers kag active hazard duty pay sa idalom sang Bayanihan 2. Rekomendar sang DOH ang pagpatuman sang dugang nga testing requirements sa mga travelers nga magasulod sa Pilipinas. Ini matapos nga may pila ka contact ang unang kaso sa Pilipinas ang UK variant ang nagpositibo man sa virus bisan nga nagnegatibo sila sa nag-abot sa Manila. Sa virtual briefing, gipahayag sa isa ka opisyal sang DOH nga ilan naging talagay sa Technical Working Group sang IATF ang posibilidad sang 5th day testing requirement sa tanan nga travelers para malikawan ang ini nga problema. Una na sadto ang ipaatag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere ang mga una nga nagnegatibo sa COVID-19 lakip ng nobya sang isa ka UK variant case ang posible yara pa sa incubation period sang virus na nag-abot sa Manila. Rason ngang virus ang na-detect lamang sang liwat sila nga ginpaidalom sa testing. Ginalantaw sang DOH ngang testing sa pag-abot, testing sa ikalimang adlaw kag 14 dias nga quarantine ang magasiguro nga hindi maglapdang virus at iyon nga magbalik ang traveler sa Pilipinas. Nag-apply ang India-based Bharat Biotech para makakuha sa Emergency Use Authorization o EUA sa pag-usar sa ilang bakuna sa Pilipinas. Sino kay FDA Director General Eric Domingo, Webes ang agas na nagsumiter sa application ng kompanya kag padayon sa karon ang pre-evaluation. Una na ang ginpahayag sa opisyal nga ang Bharat Biotech ang interesado nga mag-supply sang bakuna sa Pilipinas. Base sa World Health Organization, ang Bharat Biotech ang nag-develop sang inactivated virus vaccine para sa duha ka doses. Una nagwa ang report sa Associated Press nga ang Bharat Biotech ang nagapanugyan sa may mga weak immunity, allergies kag bleeding disorder nga hindi magpabakuna. Natalana sa Marso iga-release sang kompanya ang efficacy data sang bakuna. Ginbasura naman sa Department of Justice ang reklamo bato kay Senador Coco Pimentel angon sa ginalegar palaglapas ang quarantine protocol sa direkdan nga tuig sa ini ang nagkadto sa ospital samtang may sintomas ang COVID-19 bangod sa kakulang sang probable cause. Ang abogado nga si Rico Quicho ang nag-file sa reklamo bato kay Pimentel nga ginalegar naglapas ang Republic Act 11332. Ginpagkamalaot sa ni si Pimentel matapos ginupdan ang asawa nga nagabusong sa Makati Medical Center sa Marso 24, tuig 2020 ukon 4 ka adlaw matapos ginpaidalom ini sa COVID-19 testing. Sunod sa senador, ginpahibalo siya nga nagpositibo ini sa virus samtang yara sa ospital kag gilayon nga naghalin man siya sa lugar. Kag sa katapusan nga balita national, ginaprubahan sa committee level ang ginaduso nga pag-suspend sa pagpasaka sang contribution rates sang SSS. Sa virtual hearing, ginaprubahan sa House of Representatives Committee on Government Enterprises and Privatization ang ginaduso nga pagpaiway sa increase sa contribution sa SSS nga natala na ipatuman subong nga bulan sa Enero. Pila ka mahagna ang gin-consolidate sa House Bill number 8317 nga gin-introduce ni House Speaker Alan Velasco nga nagahatag sang poder sa presidente nga i-suspend ang pagsaka sang balayran. Gindepensahan sang SSS ang pagpasaka sang contribution rate subong nga tuig pero maga-comply sila sa tion nga magmando ang Malacañang nga ipaiway ang pagpasaka sang balayran. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Standby na sa atong mga balita international, balita sa sports show, bis kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
lisanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe. Okay, good morning man dira sa kumare ko. Amo ning isa sa pinakagwapa ko nga kumare. Oo, si Almira Bourbon Torres. Salamat gid, Miray. Beautiful ni saya no, pang kuan niya, pang model niya kag kuan ang pang Miss Binibining Pilipinas bla. Wow. Galing tamaran lang sa mo. Tamaran siya. Magintra. Abi ko sila sulod balay. Sabi niya. Tamaran siya kapisan. Aberti kapisan. Perfect. Mariko, kumusta dira ako niada? Kay Ramona Villanueva, good morning man sa imo. Salamat gid, Ramona. Mga sunod din sa amon nga batch, no? Sa kay Remia Garcia, of course, good morning. Archie Ray Alipalo. Happy birthday ko no si Nami, on mo ko ron ang idulong mo sa ako na. Sino na madulong si sa mo? Archie. Ay, may dulong siya sa mo. Perfect. Niya, Sir Boy, may madulong ko da nga muna mo to. Ikaw tayo basta nami agad. Nami ang pagluto. Kung pagkaon. Pagkaon. Kung nami ang pagluto. Otherwise. Sige. Ken Doctor, good morning man. Sa kay Annie Raffles. Ikaw bisa ba? Sa hindi ko nakabalo sa kay Annie Raffles. So? Dinto gani man. Hambalya. Good morning, Aksyon. Radyo Bacolod. Otan Joby Umedito. Action Boy. Meaning happy birthday. Kaya daw kaya Japan ni sa imo. Pamatian mo. Otan Joby Umedito. Ako na siya dapat. Nagka-Koreana mo. Andiya. Ako na siya actually dapat. Ano dapat? Ako to siya kanambal ko. Tanjobe yung medito. Hindi ko na magbasa. Yan doon taga South Africa. Kaya doon Kala. taga Japan kagid dyan, no? Sige, muna ikaw gipabasa ko. Sige. Kalain. Romeo Torquator. Good morning. Happy birthday, Action Boy. Kay Christ, Carrie Paul, Javier, Tantan. Tanatan. Ay, Tanatan. Sorry. Kaya, good morning, Idol Action, Pretty Ma'am Dorel, and Idol Sir Action, Sir Boy. Happy birthday ko na sa imo. Pag-greet naman ang special bro, Nonoy ko. Happy birthday in heaven. God bless us all. Okay. Lala ko na, inigo ko na. Kay Anna Lee, good morning, happy birthday, Action Boy. Jessie Sentina Aquino, good morning, Action Boy, happy birthday. Kaginatamyo, kumansang happy birthday ang iya ko no ugangan, si Virgie Cargando, nga gwapa, nga taga-barangay Paraiso, Sagay City, God bless. Greetings from Jessie Aquino. Happy birthday! Kay Babe Solis, happy birthday. Jocelyn Libuon Dispojo, good morning. Jesselyn Andrada Tiangson, good morning. Dasa may mansilingan. Angela Gayondato, happy birthday ko no, Sir Boy. Eddie Villacampa Sr., nabili naman ko sa taxi ang ATM. BDO Goro card sa amon taxi, Zian and Z Taxi. Contact lang 0908-166-1669. Sige. Kaya amigo na ito, Juan Bolgallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Street Barangay Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kag sa detalye balita international, handa na nga makigtrabaho ang Association of Southeast Asian Nations na kon ASEAN sa administrasyon sang bago nagpungko ang US President nga si Joe Biden. Sa isa ka press release ginpahayag sang chairman sang ASEAN Foreign Ministers Retreat nga nagalawom sila nga mapabaskog sa idalom sang bagong administrasyon ang relasyon sang ilahanay kag Estados Unidos. Kalakip sa luyag pabaskogon sang ASEAN Foreign Ministers ang stratehiya sang rehiyon kag Amerika para sa ekonomiya kag COVID-19 pandemic. Gin
kalipay sang Asian foreign ministers ang padayon nga katampad sang Amerika nga suportahan ang rehiyon nga nagaugyon sa prinsipyo sang Asian outlook on the Indo-Pacific. Nakahanda man ang mga opisyal sang ASEAN nga makaupod sa meeting ang mga opisyal sang Biden administration. Ang pungsod Bernarda Rosalam ang mga magapungko nga chairman sang ASEAN para sa tuig 2021. Sa aton nga balita sa patag sa pagnegosyo, masobra 916,000 ka mga negosyo nga narehistro kag nag-renew sa ila sining business name sa idalom sang Department of Trade and Industry sa nga tuig. Nga kalabanan iya ini sang mga negosyante nga daw naapektuhan sang pandemic nga maluyag magsugod sila kagulingon nga mom and pop stores o kung magbaligya sa mga produkto online. Sunod sa Business Name Registration Division sang DTI, ang total registration sa liga tuig nagdangat sa 916,163. Sa din 91% ang inakabig bag-o samtang ang iban mga renewals. Ini ang malapit sa 44% nga mas mataas sang sa total registration sang 2019 nga yara lamang sa 637,567. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 2 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 30 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 19 sentimos. Kag sa ato naman nga balita, Entertainment Action Boy, ginanunsyo sang Binibining Pilipinas Charities Incorporated o kon BPCI nga madayon subong nga tuig Action Boy ang Binibining Pilipinas. May chance ka. Yun ba? Wala mo ka-react na, yun ba? May chance ka nga mag-assist sa mga kandidata. May chance ka nga magtanaw sa TV. Okay. Kaya usually virtual, ginigor Action Boy, no? Kaya ginpakita nila sa ila Facebook post, Black Action Boy, ang video, ka kumbaga, tawag naman, teaser. Trailer. Ni Binibining Pilipinas International 2019 Patch magtanong, kagara man si Miss International 2016 Kylie Versosa. Kag Action Boy, ini man ang una nga year nga wala sang Miss Universe sa ila nga sa Binibining Pilipinas kay pageant. Yes, kay Pilipinas may kaugalingon nga pageant nga pang Miss Universe Philippines kay jamong no. Pero Shamsi. Ha? Yan ni Shamsi. Sup. Pero hambal sang BPCI Action Boy or Binibining Pilipinas Charities Incorporated, ara gihapon ang Miss International, Miss Globe, Miss Intercontinental, kag ang Grand International Beauty Pageants. Tanan-tanan dra Action Boy. Tapos sang 2019, katapusan nga nangin kandidata bala nga Miss Universe nga nakuha yung title sa Binibining Pilipinas, si Gazini Ganados. Kilala mo siya? Oo. Gazini Ganados, taga South Africa? Hindi, sa Philippines. Ang nagdaog balahaw sa Binibining Pilipinas, Miss Universe. Okay. Diba kasang 2019 So si Gazini Ganados. So wala pa na ibang Action Boy kung saan ogid ang coronation night nila or ang gitawag sina? Highlight, pageant night. Wala pa na butang din nila kung saan. Basta i-text pa ko nila karon. Kasi pabutang gid dason ipabutang ta gid. Balita sa sports. Nakompleto na ang ginakabig Big 3 sang Brooklyn Nets. Nakabalik naman si Kyrie Irving, makaligan ng 7 ka games nga wala makahampang pero wala sa gihapon sa may nahimo matapos ginpierde sila sa Cleveland Cavaliers sa score nga 147-135 sa overtime. Nag-upod sa Irving, Kevin Duran, ang bago nga miyembro ng team nga si James Harden. Nag-score si Irving, si Durant ang may team high nga 38 points, samtang si Harden ang eksena sa iya panibago nga triple-double nga may 21 puntos, 12 ka assist kag 10 ka rebounds. Apang wala ini makapierde sa ginabuyan nga hampang ni Colin Sexton nga nakapasunod sa 42 puntos para sa ikapito nga pagdaog sang Cavs. Ang duha ka team sa liwat mag-enkontrahan ay sa Sabado nga adlaw. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy birthday! Thank Action you! Boy! Yes! Pumulagaan na. Thank you! Ano naman? May nag-greet man si mo early pa. Action Boy, basahon ko bala na ang greeting sa imo ni Ma'am Milagros Alit. Kay
ginagreet kanila sang happy birthday. Halin ko no sa imo VPA family. Kay ikaw gali ko ng president sang volunteer parole assistant. Probation assistant. Probation. Kulang as probation. Happy birthday, Action Boy! Yes, salamat. Sige. Salamat. Sige. Jo Marie Macariola Estelioso, good morning, Anay Al Ramos, Reynaldo Reparo, sa kay Daisy Tiham Tsushima, ginanatamyaw man. Happy birthday si anak nga si Stephanie Klein Tsushima. Kahapon bali ang birthday ni Steph. So belated. Si Steph doon na-blues ko lang ba? Doon close to you lang ako ba, no? Sige. Ma'am Vanessa Mayo. Alin pa ni kahapon ang greeting sa ako ni Ma'am Vanessa. Grabe, gajang greeting sa mo ni Ma'am Vanessa Mayo. Kita kasang kay Kuan, ginubra ni Dennis. Nga nga tawag siya naman super effort gid siya super effort gid siya bongga gid si Dennis ya do ka pang presidente gid nga mga move siya lang niyang presidente nga wala pressure no no pressure okay so si RR ganito ginilanat man agbisa ginilanat gid siya sang prepara sa pinalaybay. Good morning kay RR. Nadulaan at siya ko wifi kina expire na ko no. Ay naunsa man yung wifi ni RR. Ay sila. Okay lang na siya R. Importante mahalaga. Good morning. Agree ka? Ano naman? Sige. Sige. Sa ato niya, Action Boy, nga balita special. Aring mga tips bala kung paano ta mapabilin nga relax bisan may nabatian tayo do hindi mayo nga balita or batian mo dang ginachismis kaya binila so hindi na mayo nga balita batian mo ginachismis ka libak to nila sa ano ay hindi man ang nakabati kabi nga ang imo abi let's say may kabati siya nga ikaw ginlibak hindi na pagsugiri si Aksyon Dorel may nagda way man asang kapuslanan nakapalain lang nasang buo. Diyos kung libak ka bala ni Eden. Anong kwaon mo sige lang katampaon mo na siya. Katuon mo siya. Kalain. Tapos balikan niya to si Eden. Then tampaon ka ko nun. Ay, kayo mo yan. Tagatid ng balita. Ito ko nag-irinaway. So, mga Action Boy nga... bisan ano mo kamayo Action Boy tamo sa paminsaron bisan ano mo kamayo may aragi na malibak si Action Boy so normal na siya sa kalibutan yes correct ay good morning kalian kay Kwan kay Sir Fernandine Codernal Senior yes good morning Sir Nanding Codernal kay Sir Nonoy and family yes good morning yes perfect ako lang namiyan ko siya basta namiyan ko sila nga family of course Action Boy very maalwan. Sige. So, amo Action Boy, ang unang mga himuon kung nakabati ka kuno sang do hindi mayo nga balita, bad news or baka bati ka dabing ginalibak. Pero tamaan sa ano door sa ginalibak ka da. So, una-una himuon mo Action Boy. Hinahinay nga maginhawa. Breathe. Kabalo ka Action Boy ba? In fairness, baka naguray. Kung makabati ka. Okay. Kahit dapat, kalma. Si Trump ka ba? Si Trump? Si Donald Trump la? Ano ba ni Trump? President, pirdita. Hindi Trump. Okay. At least, kalma siya. Kay... Ako na yan. Wala siya yung Action Boy. Kay kung Google itong gambal siya. Oo. Kay kung Action Boy, kay kung siya reaction dahil nga posible pa na siya ma-heart attack. Good. Diba? Correct. Especially kung hindi mo mabato ng kaperdihan. Hindi agad mo mabato. Doon na matamat. Yun naman, Huwag na yan, nagpungkot ni si Biden. Ganito, iba tono niya na lang. So, mga Action Boy, hinay, breathe, nga hinay-hinay. Kay kun gali Action Boy, kay kun dasig, bala ko ng imo nga paginhawa. Gahuot ng udugan. Yes, correct. Kay maka-apekto, gali ko sa imong kidney. Correct. Okay, so hinay-hinay lang. Kag pwede man mangin cause ng hypertension. Siya mo na sa sakto na sa nga breathing, pareho kay Trump. Ano yung nakuha man ko gali nga positive kay Trump? Of course! Okay. Tapos, kung amo naman Action Boy, kung hinahinay naman ko ng imo pag ginhaway ako na Action Boy, nagaano siya ko no, nagapakalma sa imo nga sympathetic nervous system.
May sympathetic na nervous system ka. Okay. Pero wala symptomatic na nervous system. Sympathetic nervous system, Action Boy. Kag next, samtang ginhawa kay ng hinay, pwede ka nga kung makabati ka sa bad news, exercise ka. Jumping jack. Dapat, hindi man, kaya mo makapuon ka man sa jumping jack. Basta ka normal, gano'n nga ma-exercise. Kung makabati ka mga baka, dali lagi na ma-exercise ko, anay. Mo ka na. Stretching. Oo. Kaya stretching, hindi mo yung sumbagon mo tiyan, yung katuon kag sumbagon. Kundi, stretching para dumadula lang kainit mo or manda. Naka-release na siya sa tension. Maka-release na siya. Kay kung ma-react ka ba dahil Action Boys sa ginambasi mo. At yung makisa mga cause hindi mayo. Sakit na ulo mo. So, imoon mo dapat, kagidya nga tao, gitawag sila, ka... Relax, kalma, cool. Oo, cool. Kalmado. Kagidya nga tao. Kalmado ka lang yan. Yes. Kagdo ka, gidblasi mo, tawag sila, Yeah, kung galito, amot ang pinaka-the best, DJ ka, kung hindi na nga reaction mo bala, kung daw hindi may balita sa imo bala. Si kung galito, gambal to siya nga muna mo to. Okay. Wala na, di ba? Okay. Di kung hindi ka ba lang mag-action boy, di ka mag-react na sila. Mauntat mo lang na sila, ya? Ay, iba nga nag-reaction ate, kung na mo ng kalipayan niya, hatag siya. Okay. So, dapat, amo ka na, maminsar, amo ka na klase tao. Ang paminsaron mo, bala mo na. Kaya kung, grabe si mo yung react ka dayon, ay, stress ka lang na yan, dumaano ka na yan, may bang ka positive na sila, nga pagkuhan niya, positive na ila paglantaw eh. Yes. Nga, nga, bag nung kuhan ko nung, muna yung mundo kata, sabdo niya nga, amo na ko nakasikat. Positive. Kabalan eh. Kabalan na yung Action Boy. So, next Action Boy, magkadlaw. Yes. Kaya bali lang, everyday ko nung nga pagkadlaw, Action Boy, makabulig, sa aton paminsaron, nga mag-relax. So, okay kita na, kadlaw, do kakadlaw mo lang tayo. Of course, kita mo do ka looking young lang yan sa aton. Tapos magkadlaw taga, i-screenshot na nila sang Energy Fans Club. Kag-send sa kakululbaan, sige, sa mga members ng Energy Fans Club. Kadlaw tagang ipang-screenshot nila kag i-post sa GC. Kalain ang balang siya ni din kung dasig ko na yung ginawa do ido ka na kuno. Hindi lagi pa mo ido. Kita si ido to. Gadiwal pa blaw. Kalain. May nabalaan man si In fairness, no? In fairness, may ara mo sa contribution. May mga contribution gina siya pirmi kada mag-newscast siya. Sige. So next Action Boy, magkaon ka kuno sang isa ka bagay nga gusto mo pero hindi normal mo nga ginakaon. Like? Anong gusto mo nga hindi mo normal? Pinirito, pakaw ikaw kakaon normally mo. so kung gainit ulo mo nang gusto mo kaonon, pwede gid. Wala pa ako nakagikaon Action Boy kasi hindi ko gid kaya. So, okay. So, exotic food na no. Makakaon ka gusto mo normal nga ginakaon mga let's say mga pero nakakaon ko Action Boy halo. Halo? Oo. Daw manok ko no? Oo, nga Bisaya. Manok kay total may manok na gid lang, malugid ko naman. Wala ko bikabalo nga halo to. So naman sa bato sa mamigo kamo niya. Nami niya pa ring halo, ya pre daw manok. Di ko ting manok na lang kaunon ko, daw manok man lang siya gali ya. Abi ko ano daw lain kitang iya nga sabor ya. For nami siya Action Boy doon na nami siya. Itilawan mo. Nakakaon ko Action Boy. Hindi ko bising daw mga cold-blooded nga mga kuan mo, daw hindi ko na iya. Initon mo siya eh. Cold-blooded? Ang gano'n, initon mo gid siya yan. Ay na? Mahot-blooded na sa yun. Di ba? Correct man? Nakadalom nga mga... ko Action Boys ang ilang mga family na atong nagpalakas sila na tabla sa zoo to bala ni tabla ni Mayor. Ato lang do tuko siya. Ginuyatan ko do burger bun ang iya nga chan. Tugnaw. Pero okay man lang sakon. Pero nakakaon ko yung halo Action Boys sa Ha? Nakakaon ko sa, di ba ang DSB, may na sila nga festival. Ano ni ganing festival sa DSB man? Kali-kali? May mga exotic food na sila Action Boy. Exotic ko. Sang una, patuya ha, mga, palang, gaskwela po to. Damos na. May mga sili na sila ya, damos na sili da. Oo. So dito ko naka-try sang halo. Kay man siya gali Nga lang, isa daw halo ka. Grabe siya. Nakakaon ka na paka? Alam ko daw paka. Kasabad. Nasa sundor, daw halo. Ikaw lang kaon ka halo gali. Anong ginayin mo sang haluhaw? Aras to bang tanga-tanga lang sa kinsindes sa kanla.
Hindi bala magklase bala. Oh. Kaya aragin sa front gapungko. Front chair. Tapos, That. gitanga-tanga na sa semestra ga lecture. Sun pangkuto na sa, wala sa kay sindi. Do Kaya halo. malo na sa semestre, do halo ka. Ala, in action boy ginabisto mo ko Ay, karo, birthday mo bala, tandaan ko na yun. Hindi talang ka na pag iyan. Malo kang halo si linitor ko. Ano? Bungol na uli. Bungol. Amo na nga na sa siya kabati. So far, hindi pa makabungol. Dalo mo na yung analysis ni Turko mo. Oo. Nga ako nabungol. Pro optic mata. Feeling ko optic mata. Kaya kung makakita sila yung tao, alert Ate, pero basta bungol. Amo na nga yung wise laga-react kung mamangkuton mo. Okay. Kay bungol, nagaling halo. Perfect. Sige. Pero iyayal na yung Turko ya. Pero feeling ko man bungol to ng halo. Oo, no. Kaya nga. Basta optic lang sila mata. Mangkuton tabi ang halo expert. Si Turko. Turko, joke. So, next action boy. Ano gani man? Mag-relax kakano action boy sa isa ka do karging maligam-gam gani nga tubig. Alabaab. Mahulom. Dali lang gibla. Mahulom ko na yan. Makuan ka, paligo daw, pahulom? Oo, pahulom. Kung may bathtub ka, mas nami pagid. Kung wala ka bathtub, di basya-basya lang. Yung kabo. Mo na nanay ako kung wala. Kay, tapos ako makabati ka bad news, ma'am, baka dahil lang na mahulom ko sa alabaab nga tubig. So, mainit ka pa yan. Sobrang mainit, nag-bukal-bukal. Nag-bukal-bukal nga, no, imo mano. Ati, paksit panit instant white. Okay. So, next action boy, magbangon kag umpisahan nga maggiho. Hindi ka da paminsar, pungko lang. Well, hindi pa paminsara. Go, mga go, negative go. things, hindi pa paminsara. Yes. Ano saya, it will solve itself. Yes, correct, action boy. Hindi ka mag-entertain sa mga bad vibes. Negative vibes. Ang entertain mo lang mag-negative ka sa RT-PCR test. Yes, importante sa tanan. Namo gina siya. Okay. Sige. Okay. Kagawad Ulaya Balahon. Good morning. Have a blast, Wow, blast. Wow, blast. Sakay, si Kagawad Noel Libuon man. Good morning dira sa pre. Thank you, no? Sakay, Janet Delino. Nakuha saya sa BJMP, no? Thank you, man. Sige. Sino ni si Rosemary Tony, Nga, anong balya? Balya? Dito kayo nag-stop gin-action boy kay wait lang. Sheila Tolentino. Dili na ta kay kay Tito Edwin Pantaras, Tito ni Action Eden Aboso. Good morning. Happy birthday ko na sa imo Action Boy. Yes. Kay Pilton Lipura, good morning Action Boy and Dorel, greet lang. Lulet, Mary Grace Sharon, Ryan, monitor sa Facebook Live sa Pasay City. Jesselyn Andrada Tiangson, happy birthday. Action Boy. Kay Jo Marie Estelioso. Kay Al Ramos, happy listening ko no. Kay Daisy Sangtalisay. Reynald Reparo. Daisy Teham Shushima. Happy birthday, Action Boy. Happy birthday man sa iya anak nga si Stephanie. Ginsulit niya na Action Boy. Send. Diba dugin greet man ni Gina? Dennis Richard, happy birthday liwat Action Boy. Omega panawag na si mo. Feeling ko, na siya. Grass siya. Hareta Horbidalia. Happy birthday man ko no sa hinablos ni Dennis Action Boy. Si Zian Vanaya Tia. Salamat, Gid. Yes. Okay, happy birthday, Zian. Zian, hindi man guro Zayan, no? Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy birthday ko no liwat. Rolly Famulaga Pagapulan, Rosel Verba, Maricel Toga. Good morning sa imo. Sige, thank you, Gid. Amber Latido, good morning sa imo. Bo, thank you, Gid. Hambal ni Amber, kagwapa ko no sa akon. Salamat ha. Salamat mo pagidya. Uy, salud ko gidya. Sige, Leo Talaban, good morning man. Sige, okay na kita. Giselle Franco, of course, salamat. Okay. Ang iban daw pa sinsya kita kay wala nagigita time. Damo pa kita diri sa mga pasalamatin lang sila salamat sa tanan nga nag-greet. Salamat sa tanan nga who wished us well sa aton nga birthday. Salamat kabay pa nga kamo may blessing man sa inyo, no? So, standby kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon.
ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.